Mga ka-K5, yari naman kita dir subong sa isa ka toda sa distrito sang Haro, kag sa tunaandan kita maghahatag sang kalingawan upod ang mga papremyo. Kalipay kag kasadya ang imo nga makita sa guya sa mga kauturan naton nga tricycle driver sa Haro Highway Desamparado Sambag toda sa syudad sang Iloilo. Ini pinaagi sa K5 kalingawan sa karsada sang Setyembre 1, 2024. Mayara kita nga pahampang kag paraffol nga ginhiwat nga naghatagid sang rason nga mangin mapagsik tungod sang kakapoy nga biyahe sa dalan kag kamingaw nga ginbuslan sang kalipay samtang sila gahulat sang ilang mga pasahero. Naggabot kita danay sang 5 ka mapagsik kag alerto nga mga partisipante sa unang nga pahampang nga ginatawag Hep Hep Hooray. Apang para mangin alerto pagit sila gin islan ang nasambit nga Hep Hep Hooray sang K5 News FM. Naggabot naman dason kita sang mga maswerte nga pangalan nga nagbaton sang mga papremyo. Nga kaangay sang DTX Coffee Mix, Mighty C kag radyo nga gikan kay Dr. Ramil Uy. Sa bahin sa ngaton ka K5 kamustahan sa barangay, naghatag kita sa mga flyers agud mababalunaton ang mga manabaligya sang Haro Market tuhoy sa programa nga ginpreparar sa ila sang K5 News FM kag syempre hindi man madula ang pagbato nila sa ngaton kampiyon nga radyo. Ang kampiyon ng stasyon, K5 News FM! Kag mga ka-K5 aton nakita ang kalipay sa ang aton mga kauturan diri sa distrito sang Haro. Bantayan nyo kung diin naman kami makita sa sunod sa paghatag sang kalingawan kag mga papremyo. Gikan diri sa distrito sang Haro, ako si K5 RJ Cantoli Batanon para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.